promo. Padayon lang na magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. Dali ka mga langaw! Ari na ang paborito nato niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. Ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Nga aga pamati ka sa K5 News FM. Pamatigid ko sa K5 News FM sa pakalam ni Machocolate sa iyang Laugh Out Loud. Namian gid ko mamati sa mga storya sa iyang caller. Bao ka exciting. Ako gali si Marilu sang Dungon Haro. Tunay na ka K5. O ikaw, ano bala ang imo ginapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Las 7:13 sa aga, oras ginadulong sang Mighty C, D3 Bio, Klinika Spore Biotics, kag DTX 500. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Biyernes na, Enero 31, 2025. Makanayang panahon sa syudad sang Iloilo, may klase, may trabaho. 27 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Mostly sunny. Himos na mga estudyante, mga empleyado. Para hindi ka mamalangan sa dalan, magpaligo gid, manghabon, DTX Beauty Soap. Kag para wala ang sunang ilok, Klinika Deo Fresh. Sa managapamati sa K5 News FM Sara sa Northern Iloilo, sa parte sang Kapis, mabatian kita. Sa K5 News FM Iloilo, kag sa mga relay stations, makita kita sa Facebook, sa TikTok, kag sa YouTube. A blessed Friday morning to all. TGIF, thanks God it's Friday. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it.
Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Kaso sang dengue kag hand, foot and mouth disease sa probinsya sang Iloilo nagtimbuok. Anay senador sang Amerika convicted bangod sa corruption. Paulo Rojas, bata ni Anay DILG Secretary Mar Rojas, ginbira sa social media sa pagpanawagan sa mga investor nga sa Rojas City kag indi sa Iloilo City magnegosyo. Umini ang iyang statement. Kasete just isete na sa aga sa mga constipated magtumar sa klinika Spore Biotics. May UTI ka, urinary tract infection kag dysmenorrhea, klinika Spore Biotics. Sulod sa war room, it's time to pray. Mga muyo kita amtes ang tanan. Do not live home without prayer. Time spent in prayer is never wasted. Jesse James Garvilles, good morning sa imo sir. May traffic rerouting dira sa palibot sang Magsaysay Village La Paz sa Iloilo Sports Complex. Kanungan sang big rally, religious rally sang ang Diyos Gugma, buwas Febrero 1 tubtob Febrero 2, 24 hours nga prayer rally nila sa Iloilo Sports Complex. So sa mga nagapamati, please be guided buwas nga adlaw hasta sa Domingo. It's time to pray sulod sa war room. Anti sina pamatian ta mensahe nga mag-inspire sa aton sa pagtuo sa buhi nga Dios. This is not a time for you to stay where you are, complaining about where you've been and what you're going through. Because eyes have not seen, ears have not heard, neither have it entered into your heart what God has already prepared for you. Get out of your pity condition. Get moving. Get to stepping. Enough with your pity party. Get moving. Fight back. It's time to take territories. It's time to seize and take what God has already ordained for you. We have a lot of victories to win. Glory to God. It's our greatest season. Don't get distracted by what you see in politics. Don't get distracted by what you see in the economy. It's possession time. It's time to possess the land. It's time to possess what God has ordained for you. Get moving. That God has ordained for you and me, get on moving. Trust in the Lord. Mabudlay man ang sitwasyon for now, but just look forward. Just fix your eyes on Jesus, the author and the finisher of our faith. Sulod sa war room, let us pause, let us pray. I will come. Gamahanan, buhi nga Diyos sang langit kag duta, Lord, salamat sang bagong adlaw. Ginadayaw namon ikaw ginapasalamatan sang bago naman nga adlaw sang programang ini nga makabati kami sa imong pulong. Ikaw ang madayaw, Lord. Patawara kami sa amon mga sala, our secret sins, our pet sins. Salamat kay Lord sang kabuhi, and thank you for your promise that you will never leave us. You will never forsake us nor abandon us. You know your plans for us. Plans to prosper, not to harm. Plans to give you hope in the future. As we pray, we declare Jesus. We declare victory. We declare healing, breakthrough, and blessings. Ginagapos namon ang planos ng kaaway, kamatayon, disgrasya, balatian, unforeseen dangers. Thank you, Lord, that you are fighting battles nga hindi naman makita. Thank you for your constant presence in us. If God is for us, who can be against us? We declare Psalm 23 sa amon kabuhi, Lord, sa amon pamilya, sa amon negosyo, that you are our shepherd. Psalm 27 verse 1, our light and our salvation. Salamat gid sa adlaw nga ini. Ikaw nga nagapamati wala pa sang relasyon kay Jesus, sunda ini pangamuyo kabigang nga imo, hindi ini reliyon. Ang reliyon hindi makaluwas sa imo. What shall it profit a man if he or she gains the world but lose his own soul? Imit lang ini pangamuyo, i-verbalize, Lord, I surrender my life sa imo. Salamat for giving me second chances. Ginabaton ko ikaw nga akong Dios, manluluwas doktor sa akong kabuhi, bago ako, Lord. Ko ang old habits, bad habits sa akon, ang kaakig, ang dumot, ang bugal, and make me worthy before you. Isulat akong ngalan sa libro sang kabuhi. Sa liwat, Lord, ginabaton ko ikaw. Ayuha ako, and I need your touch. I believe in your miracles. In Jesus' name, amen. Ikaw ang nagbaton ka, Jesus, congratulations. Palig message 3, Lord, I declare peace, healing, safety sa tagsa-tagsa nga nagapamati sa sining oras, on air kag online. Bless Doc Ramel, ang K5 ang klinika, ang Pilipinas, ang Israel, ang bilog nga Jerusalem, ang bilog nga kalibutan. We cancel unforeseen dangers. Salamat, Lord, sa imong ayo kay James Francis Hamosa. Sir James Francis Hamosa, fever, get out of that body.
Debsy Hamosa, Glenn Diaz, Laura Sumagaysay. Ang tangga pamati sa bukong Lord, pakamayo sila ang mag-travel sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Your safety, your peace sa kada panimalay, ang pag-insinihanay, ang paghirupay. We commit everything sa imo, Lord, in Jesus' name. Amen. and bow down. Ang pagsunod sang mga matarong sa pamaagi sang Ginoo makaprotektar sa ila. Pero ang pagsupak sini sa mga malaot makapalaglag sa ila. God protects the upright but destroys the wicked. Proverbs 10:29, Hulubaton 10, versikulo 29. Of joy. Don't be afraid, for the Lord will go before you and will be with you. He will not fail you nor forsake you. Pangunahan ka sang Ginoo kag magaupod siya sa imo. Hindi niya ikaw pagbayaan ukon pagpabayan. Gani, hindi ka magkahadlok ukon magkaluya. Deuteronomy 31 verse 8. This is the word of God. I'll take pleasure in worshiping you. Start your day with a prayer and also end it with prayer. When you are prayerful, you are powerful. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Deposito sa pangamuyo. Ma'am Jean Demit, Ma'am Janet Caso, Hulay Maray, Ma'am Marie Thalia Metzelina. I don't care kung balong kita sang tawag nga korne o enya si Ted pulo pangamuyo. It's not about me. It's all about Jesus. We promote Jesus sa bugos sa kalibutan. I speak Jesus sa imong sitwasyon subong. Be healed, be free, be delivered in Jesus' name. Marborka, God bless. Ang oras alas 7:23 na sa aga, oras ginadulong sang DTX 500. Foro de los Pueblos. Sa mga adlaw bukas ang product centers, Pasig, Kalinog, Biag-aw, Kagharo, Iloilo City Branch. Kag-avail ang free consultation. Pero halong yapon sa peke nga mga DTX 500 nga naga-rigaw-rigaw, kag ginapapati ka mo nga barato, kag pariyo lang ang efficacy, why na data? Why na epekto? Sabay lang nga mag-ayo ka mo, naglala pag inyong nga balatian. Direkta sa product center, kag magbakal sang mga food supplement, D3 Bio, DTX 500, kag Mighty C. Mga ginikanan kabataan nyo parang healthy, patumaras ang Mighty C syrup for kids. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ma'am Rix Piad, Kagawad Rix Piad, good morning ma'am. Kay SB Bambo Dorem Des Nava sa Dumangas, kay Congressman Bebot Nava, kay Ma'am Ding Nava, good morning. Foro de los Pueblos. We have Engineer Charlie Depra sa pagka sa Iloilo, Sir Cha, si Ted, there is a K5. Good morning sir. Yes sir, may aga sa tanan kita kalamatis ang K5 News FM. Yari pinapuli ka sa panahon pero nga adlaw, Biyernes ni Rato tayo no 2025. Northeast monsoon nagapito sa northern and central Luzon. Samtang ang dilagawas ng Visayas, particular ng siyudad sa Iloilo. Karon nga daw magapangibabaw pati sa magalumong nga kalangitan na generally fair weather kita magluwas na sa mga isolated, yung mga pagulan pag-uob na last week is release. Makasarangan niya hangin, magalinabi na nasidlangan, magdala sa makasarangan man yung pagbalot sa kadagatan. Hanggang sa atong temperatura, nasa 25 to 31 degrees centigrado. Adlaw nagabot na sa 13 kay sa aga, magatunog alas 5:53 karon. Sir Cha, yes, sir. Wala low pressure area, wala man bagyo, sir? Yes sir, as of now, basta sa monitoring wala, kita pinisipatan niya any weather disturbance sa sulod o sa kuwaman sa far. Oh, okay, may tatlo ka dalagong events diri sa sulat sang Iloilo. Karon sa gabi ang Chinese New Year celebration. Dala sa city proper, buwas ang religious rallies ang Diyos Gugma. And of course, pagka-Domingo, ang bantog nga fiesta sa Harobla. So good weather, no? Daw favorable ang tiempo para sa magalantaw, ka magalibot rin sa syudad. Yes sir, within the 2 to 3 days, expect nato na generally fair weather kita. Pero may mga sanis lang, may mga pagulan man, mga isolated lang din mga pagulan. Pero dito sir sa Baguio, natakos ng pinakanubong nga temperature. Sang January 28, 11.8 degrees, no? Sa Itbayat, Batanes, 15.6 degrees. Sa Kalayan, Cagayan, 18.4 degrees. Sa Tanay Rizal, 18.4 man. Diri sa aton ang pinakanubong nga temperature so far nga natakos, sir, sa pagsulod sa kamihan, pila, sir? Yes, ang pinakanabasa karon na diri sa aton, especially sa sa Iloilo, nasa 20 degrees Celsius. 20? When was that? Yes, sang saan, 20 January. Pero ini sir, heading towards February, mangin malamig pag din eh.
Yes, so far sa gyapon sir, expect nato na may nabigpaton nga inadlaw hasta pa ini sa bulan sa Pebrero. Favorable man gani sa aton kay during daytime bisan gasila kang adlaw pero aga huyop ang hangin, windy. Dahil hindi mabatsagan ng biti sang init ya spanit nato, no? Yes sir, ilabi lang sa aka, medyo malamig atong temperatura. Very well said, Sir Chuck Depra. Thank you, sir, ha? God bless you. Welcome sir, may nga sa liwat. Foro de los Pueblos. Good weather kita, kadungan sang dalako nga mga events diri sa syudad sang Iloilo. Ginpasangkad sang Iloilo City Police Office ang ilang security measure para sa celebration sang Chinese New Year. Haro fiesta kag religious rally sang ang Dios Gugma dira sa Iloilo Sports Complex. Nagaprepare na gani dira subong Sunday Sir Jesse James Garvillas. Suno kay Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Panisa Ligada nagmando na inis ang ideal deployment sa mga police personnel, may force multipliers, volunteers sa strategic locations. Ilabi na sa Aro Plaza, Chinese Community Centers kag Iloilo Sports Complex nga hiwatan man sang venue. Don't take chances kay dagko ini nga mga events mo. Di kon iya sang Chinese ang mga Chinese businessmen diri sa Iloilo kadamo sa ila. And of course, kung ara sila sa dalan, usually dira sa entire stretch sang Isnart bala. Halin dira sa tubang sang daan nga cinema theater, corridas pakadto dito sa may Central Market nga area. Dira na nagasaulog sa ilang Chinese New Year kay may Filipino-Chinese art dira mo ang mga Filipino-Chinese. 90% sang mga negosyo diri sa syudad ginapanagihan sa mga Filipino-Chinese. Tikon ara sila sa dalan, why naton ginapangayo, pero bangon ti mga mangaranon ini, they are prone sa posible kidnapping or abduction or any attempt sila nga kabuhi. So anong himuon subong sang Iloilo City Police Office kaga ang deployment. Sa 7:28 sa aga sa Pilipinas. Grabe ning natabo dito sa Estados Unidos. Ginakabalakan sa otoridad nga wala sang nakaluwas sa pagbungguanay sa kawaan sa American Eagle Flight 5342 kag Army helicopter malapit sa Reagan, Washington National Airport. Sakay sa American Eagle Flight ang 60 ka mga pasayro. Ang dawa ka aircraft ang nagbungguanay sa Potomac River kag subong padayon ang ginapatigayon nga major recovery effort. Sunod sa parent company nga American Airlines, ang regional jet ang nagikan sa Wichita, Kansas. Samtang ang US Army Black Hawk helicopter nagakarga sang 3 ka mga tawo sunod kay Mayor Muriel Bowser sang Washington dito sa Amerika. Gin-confirm sang US figure skating nga lakip sa mga sakay sa passenger jet ang American figure skaters, coaches kag mga miyembro sa pamilya nga gikan sa isa ka camp sa Wichita. Lagip man sa sakay sa jet ang Russian figure skaters kag coaches base sa confirmation sang Russian state media. Sa uli nga update, 28 na kalawas bangkay na ang napasaka nagikan sa tubig. Sa among nga numero, 27 ang sakay sa American Eagle civilian jet kag isa ang nagikan sa Black Hawk helicopter. Black Hawk helicopter. Tikon lang tawon mo Ma'am Novian Bahade, Ma'am Janet Caso, Ma'am Nin Fatala. This is a great dako ini nga tragedy. Inapatihan nga ti daw, why gid zero survivor eh. Zero survivor. Sa data, 28 ka mga bangkay na recover sa Potomac River sa Suba. Nagsarurot ito ang passenger jet pagkatapos ka nagbungwanay sila sa kawan mid-air collision bungwanay. Halin sa search and rescue, ginahimo ni sa bunga recovery ang operasyon. Nagaling sa Dwight Eisenhower National Airport sa Kansas, ang American Airlines flight may karga nga 60 ka mga pasahero kag 4 ka crew. Yara na sa ibabaw sang Potomac River, malapit sa Reagan National Airport sa Washington District of Columbia, Washington DC. Ang passenger plane sang nagbungguanay sila sang Army helicopter nga may sakay nga 3 ka mga soldado. Di amo tong inambata nga may mga nagkalamatay dito, mga figure skaters, halin sa US Figure Skating Championship sa Wichita, Kansas.
suno sa US figure skating. Ang pagbunguan na isang passenger plane kag army helicopter ginakabig nga isa sa pinakamamamatay nga aviation disasters sa United States of America halin sang tuig 2001. Foro de los Pueblos. Plus sa 7:31 we'll pause for a quick break. Pagbalik ta, ibalon ta ng preparation sang Iloilo City Police Office sa dalag ko mga events diri sa syudad. Ang Iloilo Provincial Government naghatag sang bulig sa mga repatriated, mga overseas Filipino workers halin sa iba niya pungsod. Tungkol sang gira, balatian, nagmasakit, may bulig, pinansyal, ang Iloilo Provincial Government. Lynn Ochia, good morning ma'am. Thank you. Ari praise report, ari kay nako ni dumduman nyo sang aga, Sir William Sapanta, Sir Liam Will, kay Ma'am Gingging Havilosa, kay Ma'am Maritha Liamitselina, kay Ma'am Christy Rivera, kay Ma'am Lior Abong, dira sa First Restaurant. Kung nag-pray kita kay na, kay si Ma'am Novian Bahade, nag-request kay si mama niya, Jean Bahade, sakit ulo, may migraine. Dumduman nyo kay na kay Ma'am Apple Taasan, Three Wheels Company, kay Sir William Tan, kay Ma'am Bing Tan. Ariyo, aba niya Sir Ted, ako si Jean Bahade, mama ni Novian. Ted, salamat gid kay Lord, kay pag-pray gina alas 5 sang aga, 5 minutes, kuha dayon, ya sakit ka ulo ko. Daw pinahid lang gid, gani nagapasalamat gid ako kay Jesus, sang doktor sang kabuhi sang tanan. Batian mo kay na Mami Buday, kay Mami Horten, after 5 minutes, daw pinahid lang, Pastor Don, kay Ma'am Ninalyn Dongines, apaw, sa Binaubaw sa Calidomangas, kay Ma'am Ching Dongines, daw pinahid lang, Sir Toteng, Doc Daday, to God be the glory. Ang migraine niya nga sakit-sakit ulo niya, daw mabuka, nag-ayo na! God takes all the glory and Christ alone is exalted. That means that God is performing miracles sa nagkapati sa iya. Si Ma'am Jean Bahade, mama ni Ma'am Novian, taga San Enrique, nagpa-pray kay na. After 5 minutes, nag-ayo! There's power in prayer. Sa 7:33, hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komedya. Pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at umulang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangyayato ako ni Government Louis, before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdagdagas ako sa 2-year na plan sa life ko. Dari ko nag-grow, dari ko na-achieve ang mga katay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang maya ay
anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman na iyon, ang Diyos mabalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apang, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninunga nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman ganun. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado,
may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person. Tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO, Dr. Minhoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Oras las 7:44 sa aga, oras ginadulong sang Mighty C, D3 Bio kag DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. We have on the line Police Major Sheila May Acanto Sangrines, ang taghambal sang Iloilo City Police Office. We're facing sang dalagko nga mga events this weekend. Chinese New Year celebration, may ang Diyos Gugma Rally, kag ang Fiesta Saro. Anong preparation sang Iloilo City Police Office? Kaya hindi kita sini makarelax nga mambaka, medyo gamay-gamay ini compare mo sa dinagyang. You have Major Sheila Sangrines aton linya, ma'am. Major, si Ted diri sa K5. Good morning, ma'am. Sir Ted, good morning. Good morning sa tanan naton nga mga ka-K5. Na ang pawa ng mga polista sa kakapoy sa dinagyang, Major? Nakabawi na. Nakabawi na sila, kagkabalogit sila nga kinanglan gid magbawi kay tungod nga daw na timingan nga daw sunod-sunod pagit ning aton nga mga balantayan. Kay ti Call of Duty amo ginaiba sang araka sa government service, no. So karon sa gabi Chinese New Year, and kay na gani sa akon introduction nga hindi tani baliwala kay bangod nga ti Filipino-Chinese businessmen ari diri sa aton, one of the biggest community outside of Metro Manila,
and they're at the high risk man of course abduction, kidnapping, aras sa dalan mo. So anong preparation sang Iloilo City Police Office sa Chinese New Year karon sa gabi, Major Sangrines? Yes, may ara kita security deployment nga pagapatigayonon, hindi lang uniform personnel, kundi pati covert personnel nga naka-civilian, iba lang ang mga clothes para closely ma-monitor ang sitwasyon. Then, way labot sinadira, may mga established kita nga police assistance desk, kag ang ma-provide kita area security, route security, way labot nga may mga force multipliers kita kag iban pa nga maupod sa aton bantay. Ang aton template sa gihapon si diri is a major event security framework nga medyo sa level ng balasang kuan kay medyo kumpara mo sa dinagyang although nga medyo gamay-gamay ini ang crowd ng balantayan pero hindi ta pwede nga mag-relax kita or magsiling kita nga ikompormiso ang aton nga mga pumuluyo ang mga Chinese community ta diri. So ang tanan nga activities nila well coordinated sa aton kag providean gid na naton sang nagakaigo nga security packages. So pila naman kapag sinapol ang patigayon ta sini kag makabig naton nga all systems go na kita no para sa tanan nila nga kahiwatan. Nakuha ko ang quotable quote sa hambal mo. Sa police, no time to relax sa amon nga sitwasyon. Din sila magamit sa gyapon ning diri sa may Filipino-Chinese arc, ma'am, no? Dara ng entire stretch sila, no? Yes, no, dira gyapon inano tuigan dira nga ang sentro sang ila kahiwatan dira. So that is why nga may mga rerouting man kag road closures na nga pagapatigayonon kag isa sa mga concerns man dira is ang traffic management pero yara man ang TTMO no ang mga tao ni Sir Garbanzos kag ginharmonize man na sa aton deployment no sa aton traffic enforcement unit naton para nga kung hindi man nila masarangan ara man kita no nga atin mga traffic personnel. Pila ka gatos ni expected nga mga Filipino-Chinese nga mag-upod sa celebration, ma'am? Kung suma total mo na o ginatos gid na kaglabuton paning libo man ang aton expectation kay bisan locals no bisan hindi man mga Chinese naton nga community diri bisan mga ordinaryo lokal nga Ilonggos damo man ang nagaupod kag nagaugyon sang aton nga Chinese celebration diri sa syudad sang Iloilo kag damo gid no may every year ara gid na sila man no sa tanan nga kahiwatan sang Chinese community naton. Biyernes, Sabado, Domingo loaded gid ang mga activities diri sa syudad and balantayin gid sang police. By tomorrow magasugod man ang 24 hours nga rally sang ang Diyos Gugma dira sa Iloilo Sports Complex sa Magsaysay Village, La Paz. Daw ano man ka daw mo sini deployment sa police, ma'am? Pilang expected nga crowd nga magatambong sa rally ini? Maximum no as per coordination nila dira magalabot sa 15,000 to 20,000. But may mga gin-suggest kita sa final meeting, final coordination meeting sa ila nga daw i-adjust to nila ang ila programa nga at one time daw hindi gid maglabot sa amo man sina kadamo gid bala ang buwelta sang ila nga mga attendees kay may mga risgo no. Correct. Hindi lang sa security kag sa safety kag sa area dira sang bahin sang venue sang Iloilo Sports Complex. So manami man kay ti amenable man sila and ang tanan-tanan nga mga dapat i-consider sa amo na kadako nga crowd nga pag-manage. So gin-discuss man kag may sabahin sang security aspect sa safety aspect sa medical side may ginpanglatag man nga mga contingencies may mga ginset nga mga rules and regulations nga hindi lang sa aton sa security forces sa medical side may mga nagakaigo nga mga obligasyon o likuton kundi sa ilaman nga bahin no nga kinahanglan mag-cooperate sa aton kay while gusto nila nga maging successful di sa aton kay kita ang in charge sa security kag sa safety nila. And mag 24 hours considering mixture na siya sang bataon kag matigulang magbilog adlaw da wa sila tulog
tapos exposed sila sa init sa adlaw, ang humidity, damo sa mga factors sa major sang greenness, no, that of course hindi lang sa seguridad kundi mismo sa ila health wasi maglalipong da, paano ma-accommodate na from other towns and other provinces. So 24 hours kinini ang ilang prayer rally. As for 6 to 6 gid? oo, no, pero may mga pila sila guro ka mga miyembro nga hindi man gid mag-overnight dira. Kag may mga readjustment sila nga ginobra, no, kay based man sa recommendation sang aton nga si DRMO, kay ti nagara man on board, no, si Ma'am Donna Magno, kag ang iya mga staff ni Sir Darwin Papa, ginklaro to ang ila to nga mga staging areas, ang mga emergency protocol nga obrahon, kag i-observe man sang ila nga mga attendees. Hopefully, no, kung matigayon ang mga ginsugilanunan, ginplastar, kuan kita positibo man kita nga ti bisan na muna kadamo sang crowd. Kung magbinuligay lang kag mag-observe lang man ang isa kag isa sang mga security kag safety protocols kag mga pilato ka magin-rekomenda sang aton mga doktor, wala gid problema. The same police force ang i-deploy karon sa Chinese New Year kag sa buwas sa rally sang ang Diyos Gugma? Hindi magparehos, no, mas damo-damo, although nga majority sang deployment diri sa may Chinese New Year, ma-serve man na dito kay kung kaisang matabo sina dira sorted, no, kung area la sang lapas, ang main sina dira nga actor or player is Lapas PNP. Pero since kulang kay hindi man nila pwedeng pabayaan ang iban nga bahin sang distrito sang Lapas, ang ginaobra sina dira is ga-augment ang iban nga mga police station nga hindi apektado sang kahiwatan, kag ang aton nga Iloilo City Mobile Force Company, ang aton mobile patrol unit, dito na sila ga full force kapin pa kun damo-damo or dako-dako ang aton balantaya. And finally on Sunday, Fiesta sa Haro. Ginakatuan kinini sang tanan, hindi lang diri sa syudad kundi iban pangayaw pa. And magluwa sina, dungan sina may bulang. Ang mga bulangiro de, mga mangranon ari man gani subong sa Coliseum bla. Anong deployment ni ma'am mas iba ini compare mo sa two succeeding preceding events sa Major Sangrines? May mga peculiarity man ini, no, ang kahiwatan sang Candelaria o Fiesta sang Haro, kay ti ang sentro gid sini sang balantayan ta dira sa may Haro Cathedral, kag ang tao halos every hour may ginapatigayon na da nga misa. So may tatlo kita sina dira ka i-establish na personal screening area nga magapatigayon sang frisking, magausisa sang ila nga mga dala, sang kun may mga ipalusot sila nga mga bawal pa bala, kay ti ganban kita sige hapon subong tungod ni sang eleksyon naton na Sir Ted. And hindi ta gusto nga ang aton religious festivity matublag man, no, kag ang iban maapektuhan man, especially ang mga pangayaw kag ang nagpuli lang para nga makatambong sang misa dira o kung hindi gani makapamiesta or makapuli sang ila mga himata. May mga readjustment kita dira, no, considering nga tilain manig ang mga series of activities sang kapistahan sang araw. And during dinagyang nagpuhag ning mga sindikato sa mga pangawat cellphone nga mga taga Tondo, Manila pa, mga pangayaw bala Major Sangrines. May monitoring kamo nga may mga grupo naman nga ari naman diri handa nga makatake sa Fiesta sang Haro naman, ma'am? So far daw, sige pa monitor naton daw, wala kita sing pangayaw, presensya sa mga pangayaw kasunod to sang pagsakote sa ila. Siguro basi nagtagamtaman sila kag nagpalinong-linong anay kay daw masiling sila nga kadako to sang dinagyang sang blantayan, damo blantayan nila pro na monitor paghapon nila kami. But ang aton panawagan sina dira hindi ta magkumpiyansa kay may araman kita nga mga lokal nga kawatan. Correct. Kag may amuna ang ginamonitor naton nga once nga lax ang aton nga pagchekyar sa aton nga kagamitan, cellphone ta, ang aton mga laptops, valuables ta, wallets ta, bags ta, may oportunidad
Tako sa gihapon ang posibilidad nga mas mag-upod ni sila simbaman, masulod man ni sila, mainklaman ni sila sang dugok, sang tao, kag mag-iping-iping dira, kibot kita na slash na aton bag, wala na aton cellphone, na aton wallet. So amo na nga, number one, gid secure tagid ang kagamitan ta, no? May monitoring man or wala ang pulis, lain gid ya nga ginasecure ta man personally ang aton nga mga kagamitan dira, valuables dira, kag hindi tagin matagaan sang oportunidad man no ang ining mga kawatan. Mangin mindful kita, main conscious kita and careful sa aton palibot pangod nga don't take chances ni tapagatagan chance ang ining mga tangkaw ini. And lastly, may idea ka Major sang Greenes kundi gindi moles na inadrang haro cover gym sa plaza sang haro mo. So diin ang coronation night sang Miss Haro sa fiesta sa Domingo, ma'am? Bao daw wala pa ako detalye dira no. Oo. Siguro sa ato na lang nga hepe dira kay magkabisado niya ang iban nga mga aktibidades dira kay ang amon abi sa bahin sa ICPO. Ginatanaw naton dahil di masarangan anong mabulig pa dito, anong ma-augmenta, ma-reinforce ta. But as to the details no daw ay kita sina nakapangusisa pa sa mga detalye dira. Siguro kay Captain Captain Jimel Acuesta na kita sina makakuha sang mga impormasyon nga kaangay sina. Oo, kay ti amo man ang ginabantayan man, and of course security priority man sang mga pulista during night time sa highlight na sang fiesta sa Haro, ma'am. Kay kung mangin Haro Fiesta Queen ka, it's a big deal mo. Dako nga kadungganan black kag ti ginakatuan sa madalako nga mga tao, kilala nga mga tao, Major. Oo, tama. Gindi na siya, Sir Ted, no? Kabahin na actually sa tagaan naton sa nagakaigo nga security package ang coronation night, no? Sang kapistahan, sang Haro. Kag ang pag-monitor man, no? Kag siguro nga ang mga nagkalain-lain nga gin-establishar nga mga ilimnan bala? Mga Tiyusko daira nga patigayunan sang inom-inom amo nang ginabantayan ta kay kung kaisa ang ginamo dira gasugod once nga wala sing presensya sang kapulisan kag wala sing may nagabantay. Very well said, Major Sheila May Sangrides, ma'am. Salamat for your taking our call. God bless you, ma'am. Yes, Sir Ted, maayong aga kag salamat sa siningkay gayonan. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Tatlo ka big events dari sa siyudad sang Iloilo. Chinese New Year celebration karon dira sa city proper, Isnard Street, entire stretch pakadto sa may Central Market na Mambings PSJ, Sir Macjo Filoteo. Tapos boss, ang Diyos Gugma Rally dira sa Sports Complex sa Magsaysay Village, La Paz. Sa nagapamati, buwas asa sa Domingo may traffic rerouting dira sa palibot sang Iloilo Sports Complex. Sa Domingo naman, fiesta sa Haro. Subong sige na to ang high score sa wala, sa puti. Gutok na to sa Coliseum, subong. Gutok pang mas duro pang gakadto sa simbahan, Ma'am Virginia, sa Bulangan, Ma'am Virginia Francisco, sang sa simbahan mo. Kagabi na labyanta, alin sa samba. Duro-duro, tawo to sa Iloilo Coliseum dira sa San Isidro. Alas 7:59 sa aga sa Pilipinas. Hold on, pagbalik ta, check taning pagtimbuok sang kaso sang dengue, hemorrhagic fever, kag sang hand, foot, and mouth disease sa probinsya sang Iloilo. Kag ining pulis, maoy nga pulis, nga napungol dito sa istansya. Ikasuhan gid siya. Pero by the way, ay kilala nyo si Andre Iguodala? Si Andre Iguodala, player ni siya sang Philadelphia 76ers gid. Tapos, nagdugay sa Golden State Warriors. Ang iyang jersey number 9, iga-retire ang Golden State Warriors sa ilhampang kontra sa Dallas Mavericks sa San Francisco, ilang home court sa Febrero 23. Ini ang ginanunsyo sang Warriors kadungan sang birthday ni Iguodala sang Enero 28. Ang 6'6" swingman nga si Iguodala ang ikapito nga player sang Warriors history nga nag-retire, nga iga-retire ang jersey. Nga igin-retire ang jersey. Una gid si Wilt Chamberlain, tapos si Chris Mullin, si Nate Thormund, Alvin Attles, Rick Barry, kag Tom Meschery. Kabayin siya sa pagdaog ng Warriors
sang apat ka NBA titles 2015, 2017, 2018 kag 2022. Si Andre Iguodala, 41 years old, may average nga 11.3 points, 4.9 rebounds kag 4.2 assist sa 1,231 tanan kahampang para sa Sixers. Kaagi man siya sa Denver Nuggets, Miami Heat kag sa Golden State Warriors. Las 8:01 saga. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komenta. So, ang na-excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila. Wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am. Ay, mamati gid kami. Ay, ma'am, nagdaog ako. Present, present. Gamawa kami na. So, naga-banding-banding kami tungod sa nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pa nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pantrabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila, and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagan nila ginatipon na nila, ma'am share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga help man sa amon wherein nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7 K5 News FM kaupod kag kampiyon. Ang Foro de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kuan sang K5 sang una Radyo Bandera. Ang subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala na mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil di makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. We honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 News. You stumble through your days, got your head
hollow. Your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are back from party party. And together, we love the team of this song. To the sky, and it's open wide. Your heart's really fine, and the world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open, and you know you can't go back again to the world that you were living in. 'Cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. Congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga actors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to go as the way of Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Di ako na ka. Ano? Wala na ba? Tabo siya ako daw. Luha ko.
Happy man Pasko. Ngayon na kadaan ako ni. Sadya ko kanina kabato na ako ni. Tao ka, happy birthday. Sana malala ko na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Oras alas 8:14 sa aga, oras ginatulong sang DTX 500, D3 Bayo kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Going back sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, sa mga nagalingin-lingin ng ulo bla nang magdoko-doko ka, gulpi lang daw matyagan mo daw malumos ka, hindi ka na magsagay ka kadoko-doko da. Ang imuon mo kung kapanghilamon ka, kung may edad yun na, usually, kuhan kasi na nagalingin ng ulo mo. Hindi ka maghatag sang tsansa nga magsarurot ka na kagbasi malipong ka, eventually mapatay ka. Himuon mo kung galingin ng ulo mo pungko ka. Kag pa-check up ka na, kadto ka na pakonsulta ka dala sa clinic outlet o diri sa kilid sang Robinson's Place Haro, sa Pasay, sa Salvacion Street, Poblacion, Ilawod, Pasay City, sa Cosmart sa Kalinog kag sa Miagao Branch. Ang DTX 500 nagatap na inisang pagtaas ang mga blood sugar level. Once ka magtaas ang mga blood sugar level, tapos may diabetes ka, likado na kay kung diabetic ka, damo sang komplikasyon. Ang imuon mo, tumarka DTX 500.
may acid ka or grabing acidity mo, DTX 500. May vertigo, DTX 500. Antes nga magtumar, pamangkot ka sa in-house doktor. Hindi niya nga blind following lang nga batian, bangon niya batian mo sa radyo. Kung hindi ginapension sa inyo kung ano ang efficacy, ang potency, kag ang importance, kung nga kinanglan mo gigya magtumar DTX 500, D3 Bio, kag may TC, adlaw. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Alas 8:16, madamo ang nagakabalaka sa risgo sa pagdala ng portable batteries sa carry-on luggage para sa flights matapos kinsuspitsahan nga ang lithium-ion battery among rason sang sunog nga naguba sang passenger plane sang Airbus 321 to. Sunod sa Ministry of Land, Infrastructure and Transport na retrieve sa mga official ang black boxes nagikan sa eroplano nga nasunog dito sa Gimhae International Airport sa Busan, South Korea. Samtang ginahanda nila ang formal nga pag-launch sang joint investigation sang pulis kag bombero. Sang Martes, nasunog ang eroplano samtang naghanda sa pag-take off manuglupad la. May ilang kinakagwa ang 169 ka mga pasayro kag 7 ka crew members sang Airbusan. Kung sa din 7 sa ila nakaagom sa minor injuries. Pakita ta please ang eroplano. Sa pahayag sang mga testigo, nakabati sila sang nagakrak nga huni bla, doga ragaak bla, nga huni, kaangay sang nagakasunog nga electronic device. Antes nagwa ang aso, nagikan sa rear overhead bin nga nagpuno sa cabin nga nagresulta sang gilayon nga pag-evacuate pagi sa inflatable slides. Abisar nga may madamo nga possible ginhalinan sang kalayo, kaangay sang short circuit sa aircraft kag nagdamo ang suspetso nga ang portable battery ang ginhalinan. 7 kasi manang nakaligad, may isa man ka eroplano nga naka-experience sang kaangay nga insidente, durog ito patay. Iniya ko niya ni Amerikania, no? Pero ang dito sa Airbusan, dito niya sa South Korea, pero may lang to kay nakaluwas ang 169 ka mga pasahero. Alas 8:18 sa aga, hindi panuguti nga may bukol-bukol sa lawas mo, ha? And hindi mo pag-ibaliwala. Ang sarcoma ni tumalagsahon isang isang kanser. Apang kung ini ang hindi dayon mabulong, budlay ni kon aranan sa late stage bla. So, okay na sir Paul. Duha ka klase sang sarcoma. Soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sang sarcoma, mamarihina gumakil, nagatubo sa tiil or sa kamot. 30% nagatubo sa tiyan kag 10% sa liog o kon sa ulo. May mga faktor ni kunya nagataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma, Sir Eric Gose. Good morning, sir. Gahimos ka na, Sir Eric. Kay Sir Jerome Asomo, kay Ma'am Merlinda Asomo, kay Sir William Zapanta, kay Ma'am Gingging. History sang radiation, therapy, may chemical exposure. Kung ikaw bala mangunguma, kung di nagapang-spray ka, pangabuno, ka-expose ka man sa chemical mo, malawig nga paghubag sang parte sang lawas, genetic disorders, or may history ang pamilya sang cancer. Amo ning mga faktor, mga rason nga nagapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. Mga naandan nga mga simptomas sang sarcoma, Ma'am Virginia Francisco, Ma'am Chrissy Rivera, Ma'am Yora Abong, ariyo? Pagsakit o kung paghubag sang tiil. Do pirmi lang gubag imo tiil, kamot, balikawang, tiyan kag likod. Tapos hindi mahulag imo joints blang imo luta-lutahan, hinali nga pagkabali sang tulan bisan wala sang rason. Hangimoon mo Sir Arman Guway, kay Mami Ubang Bilhira, kay Mami Nita Cabaluna, Sir Hudlo Montana, likawan mong sarcoma, kagiban pa nga sa isang cancer. Tumar ka, DTX 500, kag may TC. Adlaw-adlaw gid. Ang DTX 500, puno sang anti-carcinogenic properties. Magabag kang anti-carcinogenic, anti-cancer. Agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Ikapabing lawas mo ba si may bukol-bukol bang daw unusual nga nagamamat ako? Masaligan, kag mataas ang potency sang polyphenols kag flavonoids nga halin sa desugared sugarcane extract sang DTX 500. DTX 500
batok sa pagdevelop ng cancer. Ang Mighty C, isa ka alkaline vitamin C, Sir Arman Guway, Sir Blair Matoliano. Kampiyon ni siya nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud patson ang mga guba nga cells ng lawas paagi sa apoptosis. Apoptosis, ampis pa man ini nga maglapta kag mangin cancerous. So hindi na pagulata pa nga magtubo pang bukol sa lawas mo. Proteksyonan mo ini paagi sa pag tumar adlaw-adlaw sang DTX 500 kag Mighty C. Wala sang overdosage, wala sang side effects. Amtis ka magtumar, pamangkot ka dira sa mga in-house doktor sa ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Foro de los Pueblos. K5 Alex, nagataas sa gatimbok ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo, Sir Charles Anthony Galicia. Ang report ni K5 Alex Escalante, hinadulong sang DTX 500. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa K5 Dad, gulpi nga nagtimbuok no ang kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo. Actually, based on our last nga pag-update kahapon nga adlaw, we have recorded as of yesterday 176 cases ng dengue. Pero just this morning, nakibot kita kay nagpagwa no ang Iloilo Provincial Health Office sang ilang nga resulta sang monitoring sang 4th Morbidity Week. This is composed of the cases nga na-record sang January 1 until January 25. We have recorded 261. So imagine, ang gintaas niya ka K5 Ted, niyara kita sang 89 kabag-o nga kaso in just a span of 1 week, no, ka K5 Ted. So ang aton nga Iloilo Provincial Health Office nagakabala ka subong kay kung lang tawon nimo ang time interval wala ka K5 Ted sang pagka-record o kung discover na nagulti taas ang kaso sa dengue diri sa probinsya sa Iloilo kadasig lang kag kung bason kita ang pagsaka no kag K5 so may increase gid siya nga 43%. Last naton nga pag check was 30% na increase pero sa subong we have recorded 43% increase na may ara kita sa 89 ka mga cases. So out of 43 municipalities sa probinsya sa Iloilo, buha na lang gid no ka K5 ang wala sang may na-record na dengue cases ginalakipan ini sang banwa sang Bingawan kag Zaraga. So again, duha na lang ka mga banwa diri sa probinsya sa Iloilo wala sang dengue. The rest nga 41 municipalities ka K5 ni ara na ang pinaka taas nga naka-record no sang dengue cases sa subong iyang 4th Morbidity Week monitoring sang aton nga Iloilo Provincial Health Office amo ang banwa sang San Joaquin sang Leon nga may ara sang 21 cases. Halin sa 13 nag-21 na? Yes. Grabe paglumpat no? Leon no, Leon. Grabe as in Leon from 13 to 21 cases. Sang gisundan ini sang San Joaquin nga may 17 cases katitad Kabatuan halin sa 11 ng San Joaquin nag-17 ha? Nag-17. From 16, from San Joaquin, lumpat kita Kabatuan nga may 16 cases na subong kakitad. Halin sa 7 cases lang eh. Yes. Uton nga may 14 cases. From 9 cases. Limang nagdugang sa Uton. Barotac Viejo, may 12 cases na subong kakitad, no? Barotac Viejo, ang Barotac Viejo, ang una yung figure is 9. Subong pila na? 9. Subong 12 cases. 12, nagdugang. Oo. Sa 6th place is Tumangas na may 12 cases naman subong. Plus 2. Kaya kahapon to, paglawag ta, pulo. Yes. Ang top 7 diri, ang Pasay City with 11 cases kakipagped. Plus 2 ni. Bali, kuha na nag-11 na sa halin sa Siam. Oo. Ang 8th place is Estancia with 11 cases man. From 9 cases lang niya. Duha man na nagdugang sa Estancia. Oo, gintundan sa Haniway with 10 cases. 4 na nagdugang. Kay anom ni kina sa lawag ta sa balitang K5 sa umaga bla sa Kagahon. Yes. Ilan na sabong? 11? 10 cases. 10. Okay. 4. Yes. Sila sa Santa Barbara with 10 man. The rest
9 cases panubo na. Ang Ang Santa Barbara, pulo na? Pulo na. Ang Plus 3 sila, halin sa 7, nahimo na nga pulo ang Santa Barbara? Yes, kakita dad. So, grabe gid ang pagtaas ng cases. Imagine, isa lang kasi mana ang nakaligad. Iti grabe ang monitoring man, no? Intensive ang monitoring sa aton nga Iloilo Provincial Health Office, kakita dad. Since nga, una pa lang nga daan nga simana sang tuig 2025, may ara na sang na-record dayon nga cases no sang dengue diri sa Iloilo province. So nagapanawagan no sa gihapon ang IPHO sa mga kabanuhanan naton, especially sa mga households bala nga nagapamati subong sa aton nga i-practice gid ang pagpaninlo sa mga ugsara naton. Actually this is a simple step na kakifagted pero dako ni siya ang mabulig. Especially kung may ara sa mga stagnant water bala sa mga puluyan nga pwedeng itlugan sang lamok sa kulbon gid kag ulaon gid ang water kakifagted. And kung kabatsag ka na bala sa mga symptom daga ilanat ka na do lubong bla tapos lain matsag mo sakit luta-lutahan mo kadto dayon sa doktor. Kay kung early ang diagnosis sa K5 Alex, makuha na ni matap na hemorrhagic siya matuod. Abot sila kung utok ng inigo niya, mga deadly, kay dugo utok sang bleed mo ang patient. Pero kung matap na nga ang mga symptom blood nun kung matap na bla kay Alex, hindi ka mag-bleed, hindi ka maubusan dugo, matap na mo man na. Mapungga ng morbidity na tawag bla kamatayon. Actually, we have this information nga sa may Banwas ng San Dionisio, isa ka barangay, may reported nga isa ka patay because of dengue, pero wala pa siya ma-confirm as of the moment, no, kakifagted ng IPHO. Ipacheck na kay Arbat, dito sa K5 Sara, para may evaluan na kay hindi ta gusto nga may mapatay di. Amo nga ginakampanya ta kay nadala ta gini sa program, kay gusto ta nga mangin aware ang tanan. Yes, kakifagted. Actually, kung may casualty kita sa dengue, since kati maagi na anay sa test before nga ma-confirm gid nga dengue gyud man ang ikamatay nga medyo too late ang reporting ng aton nga IPHO kakifagted. Kiti hindi man nila pwede nga ma-declare dayon bala nga dengue ang kinamitay sang patient. Kung kisa uli man ang may ara siya sang dengue. Uli man ang haboy sang data or figure halin sa Municipal Health Office pagkato sa Provincial Health Office. Dati yung saway sa buong role na iniya sang mga barangay health worker. Amo na nga may BHW sa baryo, monitor sa mga sitso, mga purok bla. Haboy nila dayon sa Municipal Health Office or officer, haboy sa Provincial Health para ma-monitor. Amo na ang role da, binuligay da. Hindi na nga hulaton pa kung anong mando iya sang Provincial Health Office da. Ang BHW mismo, kapitan da, under his tutelage da or kung ikaw abi mayor pamonitor mo sa mga barangay amo ng trabaho nga may BHW da na dala ma-maximize ang presensya sang barangay health workers sa K5 Alex. Di magluwas ini ang hand, foot and mouth disease kasaka man Yes, gamat amat man saka. Actually we have recorded 62 cases. Pila na? 64 cases. From 48 kinasing kagawan sa program ta, 48 lang. 48 grabe cases. pagtimbok niya, no? Oo. Yes, kakifagted. So, ang mga usual naman yung ginaigo sini, mga kabataan naman 0 to 3 to 5 years old, no, ang kalabanan nga ginaigo sini kakifagted. Kiti sila ni ang mga ages nga daw medyo hindi pa complete pa lang bakuna. That is why nga ang mga kabataan subong, mga ginikanan, gina-encourage gid nga mga kabataan nila, pabakunahan gid nila. Kaya ang aton nga mga sentro, mga rural health units sa mga municipalities naton diri sa Iloilo province, available man ang tanan nga mga bakuna sa K5. So, ang ano na lang gid, ang effort na lang sang mga ginikanan, pisanan na lang ginilang magkadto sa mga sentro naton kag didto pabakunahan ang mga kabataan. Mga daw bitog-bitog ang simptoma, no? Bitog-bitog, palamula, halin sa dila, sa bibig. Tapos may lanat man ni K5 Alex, no? May lanat man. Kag ang gini, ang cleanliness sa surroundings gid. Yes. Kaya amo nang naga-trigger, dapat limpyo paliguing bata mo.
kung magpamuhin sa or mangihi sa mag-CR palimpyuhan sang hapon kag tubig or alcohol da ang kuko niyang labada di na parang hindi magkakapol ang bureng, things like that. Kag ang kuan gid ang hygiene, proper hygiene sa palibot sa balay, sa lawas. Hindi naman dokta na kag pakauna na prutas kag laswaw. Yes. Di ang Carles Subong ang nagapanguna sa may pinakatamo gid nga kaso sang hand, foot and mouth disease sa Iloilo province nga naglabot sa 12 cases no ka K5 set. Thank you K5 Alex. Sige, ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio himo sa extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga sarangid makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain yung mga viral kag bacterial infection just like no sang aton balita dengue kag hand, foot and mouth disease. Kakifag yung mabakaw sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Kag of course no ni K5 Ray Estaha Omalay nga talaga ang mga taga-Pototan Iloilo. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Foro de los Pueblos. Alas 8:32 oras sulong sang healthy nga kape, Pre-Bio Coffee, DTX Premium Coffee kag DTX Coffee Mix. Kay Sir Jotham Malakapay, kay Sir Jotham Malakapay alias Swagger sang Light of Glory Taxi Hyundai 186. Kapamati, Sir Larry Praso, kay Sir J. Barros, good morning. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. May iwan na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilalat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel nako sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot yun. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man katugay. Ululupot kita mga kakaipan. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man katugay. Ululupot kita mga kakaipan. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay.
Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwan nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kag magluhod sa bago nga paglaon. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Week, before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapastay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa
sa bagong paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years kong bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument na gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga... Oras alas 8:43 na sa aga, oras ginadulong sang DTX 500, Klinika Spore Biotics Mighty C, kag D3 Bio. Mas ginpabasko, mas ginpasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Kung may UTI ka, urinary tract infection, Klinika Spore Biotics. May dysmenorrhea, Klinika Spore Biotics. Ladies, para wala sang odor under, Klinika Spore Biotics. Pagkaon kami sa mga mamantikaon nga pagkaon, nagakutoy-kutoy ang chan mo, Sir Charles Anthony Galicia, Ma'am Angging Palma, tumars ang Klinika Spore Biotics. Sa Amerika, ginsintensyahan sang hukom ang isa ka anay senador sang Estados Unidos sang 11 ka tuig nga pagkapreso bangod sa korupsyon sa pagkadiskubre sang gold bars kaginatos ka libo ka dolyar sa iya mismo balay. Antes pa man ang pagpamatbat na convict na si ex-Senator Robert Menendez. Robert Menendez, 71 years old, isa ka Democrat, halin sa New Jersey. Na-convict na siya sa pila ka kaso sang extortion, pagpangilkil, obstruction of justice, kag bribery. Sa mga pabor sini nga ginhatag sa mga negosyante ka connection sa Qatar kag sa Egypt. Si Menendez nagserbe bilang chairman sang Senate Foreign Relations Committee. Nagpahayag nga mag-a-appeal ini sa verdict nga gipapanaog sang July 2024. Ginraid ang balay niya sang Federal Bureau of Investigation sang kag nakuha dito ang cash $500,000 Kung i-convert mo sa Philippine peso ni minilyon ka kadako-dako ni nga kantidad.
may mga bulawan, may gold bars nga nagabilis sang $150,000 kag may Mercedes-Benz. So, doktan inisa sa kaso nga corruption si former U.S. Senator Robert Menendez. Speaking sa mga senador, ang Social Weather Station, SWS, nagpagawa sang latest survey sang mga frontrunner sa senatorial elections sa May 12, 2025 elections. May margin of error nga 2.31%. May 1,800 respondents, pero scientific ini. And napamatudan na over the years ang efficacy and ang precision sang mga survey. Amo na nga may guide ang mga politiko kung di sila mahina, anong imuon nila. So sa survey, nagapanguna nga gusto sang mga Pilipino nga mangin senador, Erwin Tulfo, ang representative sang ang ACT-CIS party list na. Si Tito Soto, Vicente Tito Soto, si Erwin Tulfo, 45%. Si Tito Soto, 38%. Si Lito Lapid kag si Bongo, pata sila, 37%. Si Ping Lacson, Panfilo Ping Lacson, 35%. Si Manny Pacquiao, Pia Cayetano, Ben Tulfo, utod pa gini Erwin, ari man niya sa senatorial frontrunners, 34%. Si Makati City Mayor Abigail Abi Binay, Abi Better, Abi Binay, di ba na? 31%. Si Bato de la Rosa, Araman. Si Bong Revilla, si Willie Revillame, si Francis Tolentino, kag Francis Pangilinan, si Kiko, amuning ari sa winning column. So madinisigwanay na ni sila, depende na niya sa kampanyahan nila sa naghihilapit nga senatorial election. K5 News FM Kampiyon Report. Isa sa veterano man niya politiko sa Pilipinas na patay, ining si Albay Representative Edsel Lagman, presidente ni sang Liberal Party. Sa report, K5 Wayne Sanyeres, Wengo. K5 Ted, Diyos mabalos o ko na God. Diyos mabalos. Yes. O ko na God will return the favor. Bali ini ang pahayag ni Kiko Pangilinan bala kay K5 K5 Ted matapos nga nagtaliwan ini kahapon nga adlaw si Albay Representative Albay Representative o ko na Liberal Party President nga si Edsel Lagman. Bali ini siya kay K5 Ted ang isa ka Filipino human rights lawyer kag politician sa province ng Albay kay K5 Ted. Bali ini ang gin-elect nga member sang House o ko na from 1987 tubtob 98 kay K5 Ted. Kag 2004 tubtob 2013 kag hali naman 2016 tubtob ang until ini nga napatay siya kay K5 Ted. Napatay sa kahapon alas 5:01 sang hapon bangod sa cardiac arrest at age 82. Old age man. Although nga he is an incumbent representative sang Albay, no? First district sang Albay K5 Way, no? Siya ang presidente sang Liberal Party. And ginatawag ini siya nga si Papa Garfield. Si Papa Garfield ang hayo sa iya sa iya nga mga anak nga sanay Marco Stefan Lagman. Marco Stefan Lagman kag si Crisel Lagman. Si Crisel Lagman bata niya subong amoning mayor sa Tabaco City, Albay. So ang ilang pamilya are nagis politika kay Five Wing, no? Politicians gisan kay so napatay sa edad nga 82. Nabunag sa May 1, 1942. And died kahapon January 30, 2025. Sinong mabulo sa iyang bata niya? Usually ang lalaki kay K5 Ted. Si Marco. Marco Stefan, kaya doon maling bata niya. Si Papa Garfield ang tawag sa iya. No, and alin sa una kilala ni si Congressman Lagman kay ma-identify may puti buhok yawing, no? Bukay. Anong mga legacy na ginbili niya sa Albay? Weng? Ang iyang of course balik-balik sa pesto, no?
Yes, oo, kay Dad. Actually, ang ininga, ang isa siya ka kilalagid dito sa Albay kay Dad. Kapin pa ang hamakon mo, pira na katuig ang iyang pagserbisyo bala kay Dad sa gobyerno. Political clan na sila dito. And amo na nakatuan sa mga kandidato man magbadalagan presidente, vice president, senator, kay he can deliver votes mo. Yes, may command votes sa dito sa lugar. And sa tempo sang administrasyon ni the late President Benigno Aquino III, kuwan man siya, isa man sa mga nag-stand out man as Liberal Party President K5 Weng. Kagang ano man ka K5 tada, isa man ini siya sa sang abolition sang ang death penalty diri sa aton nga pungsod. Bali isa siya sa principal author sang ang Anti-Torture Act of 2009, ang Anti-Enforced or Involuntary Disappearance Act of 2012, kag ang Human Rights Victim Reparation and Recognition Act of 2013 kay K5 Bali siya ang gagin nakilala man sa amo ni nga patagbalak K5 nga isa siya sa ang abolition sang ginatawag naton nga death penalty sa pungsod. Nga silot nga kamatayon. Sige, Weng, salamat. Yes, no, ang balita gikan sa News Center, inisi ka K5 Wayne 02 Senyales. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Foro de los Pueblos. Las 8:52 sa aga, may mga lugar dari sa kalibutan, mga nasyon sa kalibutan, Ma'am Laura Samagaysay, Ma'am Luna Mondido, Sir Charles Anthony Galicia, nga hasta subong visa-free destination for Filipino travelers. Magpa-Brunei ka subong, pwede ka dito ka tiner at least 14 adlaw, 2 semana. Nga why visa, kuan lang ng passport lang. Magpa-Cambodia ka subong, 30 ka adlaw. Sa Hong Kong, Ma'am Laura Samagaysay, Ma'am Marie Thalia Metzelina, kung traveler ka dito, 14 days. Magpa-Indonesia ka, 30 days. Isa ka bulan. Magpa-Israel, 90 ka adlaw. Ba namin ng Israel, Mami Budayo, katuan tatong Israel. Kazakhstan, 30 ka adlaw man. Ang Laos, 30 days. Ang Macau, 30 days. Magpa-Malaysia, kasubong Wayman visa, 30 days. At least makatena ka dito, 30 kadlaw. Sa Mongolia, 21 days. 3 ka semana. Sa Myanmar, 14 days. Sa mga Palestinian territories ni Bla, hasta ni sa 90 kadlaw. Pero maagi ka sa Israel. Sa Singapore, Mami Asun Pineda, Ma'am Bing Spears Day, 30 days. Pero kung magtrabaho ka da, kinala mo gidyang may visa, di ba Ma'am Bengs? Ang Taiwan, 14 days. Visa-free entry. In-extend until July 31, 2025. Ang Tajikistan, 30 days man. Magpa-Thailand ka, up to 60 days. Visa exemption period, in-extend from 30 to 60 days, starting July 15, 2024. Ang Vietnam, 21 days, pwede ka katiner dito. Sa Amerikas, mga lugar bla nga parte sa Amerikas sa Amerika. Sa Barbados, pwede ka to kaya tiner 90 days. Wise ang visa. Bolivia, 90 days. Sa Brazil, 90 days. Colombia, 90 days. Costa Rica, 30 days. Sa Dominican Republic, 21 days. Sa Haiti, ilang kitim Sabado sa Haiti, 90 days. Sa Peru, 183 days, 183 kadlaw. Sa St. Vincent and Grenadines, mga 90 days. Cook Island, 31 days. Sa Fiji, 4 months. Sa Kiribati, 90 days. Sa Micronesia, 30 kadlaw. Sa Niue, 30 days. Bawa din nga lugar ng Niue nga niyo? N-I-U-E. Niue, 30 days. Sa Samoa, muning lugar ni I think Samoa ni lugar sang isa sa mga player man sa una sa PBA 60 days. Ang Vanuatu 90 days. Sa Africa, sa Morocco 90 days, sa Rwanda 90 days. Galing kayawan ka to. Sa Cambodia 90 days. Ang Ivory Coast 90 days. Pwede ka tiner nga wise ang visa. Alas 8:55 na, nag-approve si Ma'am Bings, no? Pwede ka to sa Singapore. Pero kung magtiner ka dito, matrabaho ka, dapat nga may working visa ka gid. Alas 8:55 na sa aga sa Pilipinas, ang parte ni sa statement ni Paulo Rojas, bata ni Anay DILG Secretary Mar Rojas,
Gin-post niya. May personal siya nga post nga nagahambal. Ina-invite niya madala ko nga negosyante, investors ang call center na mabisita sa Rojas. Ama niya, diri na kamo sa Rojas invest. Hindi na kamo sa Iloilo. Hindi na kamo to sa Cebu. Hindi na kamo dito sa Manila. Diri sa bong pinulihan sa kay niya. Mambal sang iban. Nano kay mo ya, Paulo man. Pero siguro, iya man nga style para nga maingganyo ang mga negosyante to investment dito sa Capiz. Alas 8:55 na, iba niya mga balita. Bantayan sa 11 Mbps with K5 John Sapio. Bantayan Dugay, alas 11 tubtubal una sa hapon dari sa K5 News FM. Manamyaw na lang ko sang birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday. Bugnohon taliwat, advance birthday greetings. 6th birthday para boss. Brixia Nathalie Soloso Pastrana. ZC Soloso Pastrana. Apo ni Sir Bebot Soloso and Ma'am Betty Aclarason Soloso sa Dueñas, Iloilo. ZC Soloso Pastrana, the Lord bless you and keep you. Ay Sir Alex Lamanero. Sir Alex Lamanero sa Punong Grande, Dueñas, Iloilo. Nagapamati man. Ang oras, alas 8:56 na sa aga. Halin pa sang una, ako na ang Diyos. Wala sing may makapalagyo sa akon mga kamot. Wala sing may makaliwat sang akon mga ginahimo. I have always been God. When I do something, no one can change what I have done. And no one can save people from my power. Isaiah 43 verse 13. Siya ang nagapanag-iya sang mga kadadalman sa kalibutan kag sa mga putok-putukan sa mga bukid. The deepest caves and the highest mountains belong to Him. Psalm 95 verse 4. Ang kaayo sang Dios daw sa adlaw nga nagasilak sa mga matarong kag nagahatag ini sang kalipay sa ila. Light and happiness shine on those who want to do right. Psalm 97 verse 11. This is the word of God. Kay Sir Jotham Swagger Malakapay sa Light of Glory Taxi. Good morning, sir. Nauna pa si Lagman kay really, Ma'am Laura, no? Ma'am Luna Mondido, Ma'am Maricel Casiple. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Birthday greetings kay Ma'am Joy Francisco. Ma'am Joy Francisco sa Fercy Restaurant. Tutilos family, Sir Roy and Ma'am Jennifer, thank you. Magpamati sa Kumustahan with Pedro, alas 8 to alas 9 sa aga, kada Sabado with Sir Val Pedro Billones. Kagalaw na sa hapon, The Voice of Calvary with Pastor Nimisio Tahala. Magpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. Vilme Disalet Bumaa. Vilme Disalet Bumaa, good morning. Kay Ma'am Luna Mondido. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon.